Puso sa Bacolod City naman, pila ka mga residente, maskin pili ang simple nga pagsugalaw sang bagong tuig upod ang ila pamilya. Nakatutok Aileen Pedreso. Sa pangalan ni Jesus, ang si Kristo Jesus ang Panginoon. Antis pagsaluhan ang handa sa medianoche. Isa kapag pangamuyo ang ginhalad sang pamilya Intig para sa bilog nila nga pamilya sa pagsugalaw sang bagong tuig sa Bacolod City. Hugot nga nagakapyot si isa kag isa ang mga miyembro sang pamilya. Pagpasalamat sa mga kalisod nga nalampuasan kag kadalagaan nga nalabot bilang pamilya. Puno sang handa ang lamesa nga ila salusaluhan antis bayaan ng 2023. Siyempre, kita nga Pinoy, no? Doon anad, itaya nga, doon ka family first, git. Amugid na ang aton nga essence, gidya sang aton nga Christmas and New Year, nga mag-gather, gitanan, kita nga family. Kaupo na mga kumpare kag pamilya, salo-salo sa simple nga handa ang pamilya. Bangod badamo sa breakups ng 2023. Ginapakamaayo na sini nga magseryoso sa relasyon. Gani promise sini sa iya girlfriend. Ang pagka-chicks boy ko gulo. Stick to one agad. Promise na. Kanya-kanya man ang pagsugalaw sa bagong tuig. Hindi basihan ang handa sa lamesa. Bangod makaupod pa lang ang pamilya. Isa na kabutang nga hindi mabayluhan sa material nga pagkabutang o kun kwarta. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedraso. One Western Visayas.